komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita Badat Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:09. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Badat Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Happy Paniaga sa mga kaaksyon tadira nga yari na kita sa ECQ. Gayuhom lang ang halos kalabanan. Kaya ti kabayunta nga ining adlaw mga kaaksyon sining Sabado. Tubtob pa sa masunod nga mga inadlaw. Kabayuntang hindi ta maglinutok ha. Amo lang ng ayota. Kay ti naka MGCQ kita. Dapat bisan paano ang distansya
kag ang pagguwa-guwa naton limitahan tanay. No, bisan pang ti yara kita sa MGCQ kay balo kita ngang halos kalabanan ang luyag man bisan paano nga makapaliwaliwa, no? Inop na kita mga kaaksyon sa pagpangalagad ta sa Aksyon BBB. Tubtob kita sa Tacna-Launa diri sa pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa sining May 16, 2020 nga edisyon sa inyo sining programa ang Aksyon Balita Banat Bulig. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa mga kabaranggayan kag kasudaran? Kabayunta nga yara lang kamudra sa inyo tagsa ka mga puluyan nagahikot na sang palanyagahon. Ang may mga obra ti kay na pa naglarga. Although nga ti may biyahe man diri sa palibot sang syudad sang Bacolod pero wala sa gihapon sang daw kadyutay lang daw pilang nahot lang nagabiyahe subong. Ambot kun pila lang iban nga ruta daw ay gid magilios pa. Ti siling sang iban gani lingi basi gabantay luta ni basi kun gapanilag pa. Pero anyways ti diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB gina-report lang sa inyo nga effective today may biyahe na sa mga dipaserong salakyan pero pilang nahot pagid lamang kagang makabig diri social distancing lang, no? Ang dapat nga himuon naton mga kaaksyon kung kita naga-travel, no? Sa mga tricycle, ti daw tricycle ang damo-damo gawad di kag mga sikad sa downtown area nga makita naton mga kaaksyon, no? Kag ti amo nang ginasigahom ta pero asto sa barko naman ya sa Roro kag sa Fastcraft ta wala sang indikasyon pa ang marina dito sa Iloilo kung magabiyahe ni by Monday o kung san oman. Pero wala sang biyahe as of today sa mga sakayan pandagat nato, no? Amo nang klaro kag sa mga airports ta wala man sang eroplano. Amo na mga kaaksyon, no? So kabayon ta nga matamat lang niya. Hindi taman magulpi nimo kabudlay kun gulpihon bla. Importante nga bisan paano makagios na kita. Kaya ra man gyapon nakasalalay sa aton ang aton sining palaabuton. Kamusta yang taga-probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad dira? Ox lang ang aton sining gios. Limited pa gid. Sige lang amo gid na amatamat lang importante nagagios na mga kaaksyon kagang social distancing kagang face mask unahon tagid ni paminsara. Kay diri sa Bacolod pagkuha sang naka-MGCQ kita kaina pagpakadto ko diri sa istasyon sang Agasos may mga lalabayan tayang away naga-face mask. Ano maning mga tao niya nga kabatingkilan, no? May nagabantay sang salakyan wala ga face mask. Dapat face mask gid kita. Kagang mga concern agencies ta i-remind taman sila bisan paano palibuton ta ang aton sining mga kapulisan para nga bisan paano masaway maniho bo kadamo sang wala naka face mask kaina sang nagyanta mga kaaksyon. Tubtob lang taning bisan paano makatibawas-tibawas kita blang. Ano gina ko may tabon ginang nawong taman. Iti amo na nga aton sining nasaad sa Executive Order number 35 ni Mayor Evilio Nonadia nga dapat nagka-face mask kag social distancing gid kita. Makalakat ka sa mga dalan kag kung ara ka sa salakyan dapat social distancing. Sa mga drivers tagali sang di pasahero nga salakyan although pilang nahot pagid lamang nga mga nagabiyahe sa pila ka ruta diri sa palibot sang syudad dapat social distancing gid kita, no? Kag i-required ta gid ang pasahero ta sang face mask. Amo man lang importante kag sa mga markets ta diri sa syudad sa Bacolod. Although mga markets ta daw gwardyado pa man sa mga kapulisan, mga traffic enforcers kag kalakipman ang pila ka mga multiplier force, no? Amo na nagabantay sa mga merkado ta. Social distancing lang gyapon Way man na perdihon kita kung nakaplastar kita insakto, di ba?
O sige, sa Negros Oriental nga side, mga kaaksyon, kamusta kamo dira kag sa bugos nga Western Visayas, tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag. Inopdanay kita, tubtob kita sa takna launa sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:17 ng aton oras. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad ta? Sa aton sining Facebook Live, gina-acknowledge na lang aton sining mga kaaksyon nga nagatutok na via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod kag sa aton sining website ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph. May mga reaksyon na di gani nga face mask lang gid kag distancing, hindi ka follow how gani man. Amat-amaton talaga mahinang kalaban, no? Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad ta sa Kapitolyo Provincial? Balita gikan sa kay Aksyon Marlon Hinovia. Pag-develop sa IT industry ginatunan sang gobyerno probinsyal agod nga makabangon ang ekonomiya sang probinsya suno kay Governor Lacson. Kagiban pang mga balita, mga kaaksyon, karon dugay-dugay dira sa Kapitolyo Provincial. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita. Igabalita ni Aksyon Artay Hopon unang adlaw sa pagbiyahe sa mga dipasahero nga jeep sa Bacolod sa idalom sang General Community Quarantine nagresulta sang problema. Anong problema niya? Muning hibaloon ta karon based sa assessment sa aton sining gobyerno, lokal mga kaaksyon. Kag 17 ka mga OFWs nga gin-quarantine sa Bacolod nakapauli na sa siningaga. Di mayon no? Pila pa ka mga residente sa Bacolod nun nga yara sa quarantine area ta subunga. Sa may ETCS, diri sa may Lacson, kag dito sa area sang Panukoy, no? Daw muning mga quarantine area tang ginpahamtangan sa ila, hibaloon ta na karon we have Aksyon Artay Hopon sa pila ka mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, 8 ka mga outer border control checkpoints ang PNP sa syudad sang Bacolod magapabilin. Samtang mga kapulisan nga na destino sa inner borders naman ang ipahamtang sa tukuron nga compact sa matawong nga lugar. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Granada naglupok sa tubang sang balay sang isa ka barangay kagawad sa barangay Linawon, Banwa sang Kawayan kagabi. Samtang situation report dugay-dugay manghisayod tabi sa patrol ta matapos nga yari kita sa MGCQP na nga period kamustahon tang syudad naton sa diligid lamang madugay upod kay Aksyon Alvin Graba. Kag basi maka-interview man ta sa mga drivers, karon dugay-dugay mga kaaksyon. Sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, inimay kang tanan sa quarantine status ang isa ka lugar posible amyendahan sang gobyerno depende sa health risk increase. Kag masobra 140,000 ka mga residente gina-evacuate sa Samar matapos naglaslas si Bagyo Ambo. Kag pinaka-latest nga report mga kaaksyon angot sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag bugos nga kalibutan.
Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time 11:22 na, alas 11:22 na mga kaaksyon. Pila lang yadto sa mga balita tang hatagan taig talupangod sa pagpangalagad sang ninyo sining palatuntunan, mabatian ining mga detalye dugay-dugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Daligid lang matag tanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay matapos ang pila ka mga commercials. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus. Balikan natin ang Aksyon Balita Banat Bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:28 ng aton oras, 11:28 na mga kaaksyon. Di lang kay si Tropical Storm Ambo, waya naglambo sa aton di. Amuning pasalamatan ta, no? Kay sa ibang tong mga lugar, kita nyo naman sa mga areas ang Camarines, kag iban pang mga areas nga ginagyan niya si Jesus. So, hindi magkalaaro tong ginagyan niya, no? Lubos nga nagapasalamat kita nga bisan paano way kita maagyan ni Ambo dire na. O galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule mga kaaksyon kay ang DTX 500 capsule may tatlo ka anti-diabetic properties sa muna siyang charantin nga nagapanubo sang glucose bisin nga nagakontrol sang imo sini nga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo tumar kita adlaw-adlaw 1 or 2 capsules daily sang DTX 500 capsule, no? Kay importante gid ni nga para mapabakod tang aton sini nga immune system bangod sang DTX 500 capsule mga kaaksyon. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sini nga lugar. Katuantang balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod upod kay Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa quarantine status ang isa ka lugar posible amyendahan sang gobyerno depende sa health rest increase mga kaaksyon. For example, dire sa Bacolod, okay naman siguro, kabayon tanga magtayuyo na ini, no? Kag masobra 140,000 ka mga residente gin-evacuate sa Samarho. Matapos naglaslas ang bagyo Ambo kag pinakaulihi nga datos sa bugos nga kalibutan kag bugos nga pungsod sang Pilipinas angot sa COVID-19. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang balita upod kay Aksyon Eden Abuso sa MGCQ nga edisyon. No? Modified na ta subong eh. That is why ni Choraya subong daw modified man. No? Aksyon Eden, mayong odto. Mayong Action Rex, kaksan talang na modified kay GCQ. na lang, no? Correct, Action Rex. Parang why na modified kay duga pagamu-gamu. Oo, pagamu-gamu. GCQ na lang. Explain sang modified. Oo, gani man subong nga sitwasyon daw, okay pa man Aksyon Eden Correct. Buwas. Ang mga misa gali buwas. May mga, ang iba na Action Rex, like sa province, may mga... may ginalaw na nila, pero social distancing. Yes, correct, Action Rex. Dari sa Rex. Bacolod ya. Though, doon pag inibasa, ang 14 pages ni Mayor. Gani, kay damo ka pamangkot di ang misa kuno sa katedral. Paano ni, kagang mga misa sa mga iban nga simbahan dari sa Bacolod bla. Pero sa probinsya, may ara na panimbahon. Correct. Kung ano ka man nga sikta,
may panimbaho na. Pero social distancing gyapon. Diri sa Bacolod, I don't know, kay ang katedral daw ay pakapagwa sang ilas ning statement action din. Amo nang main point gid Action Rex no nga implement gid sang social distancing Kumayara gid man mas social distancing gyapon. Amo na siyang point na nila Action Rex kay ti dapat ang face mask kag ang social distancing do ara na gid do constant na gina kumbaga Action Rex diri sa aton. Kay ti amo ginang isa sa tika nga ginmando sang gobyerno para nga mapahaganhagan ang paglaptaman sang virus Action Rex. Pero ti sa aton nga balita nasyonal, ginpahayag iya sang palasyo sa Malacañang nga pwede amyendahan sang gobyerno ang klasifikasyon sang quarantine sang isa ka lugar depende naman sa health kag economic considerations. Ti suno kay presidential spokesman na Harry Roque, ang pag-identify sang moderate kag low risk nga lugar sa idalom sang general community quarantine ang temporary o kon flexible. Tigin klaro ni Roque nga ang quarantine level sa mga lugar ang magadepende naman sa kaso sang COVID-19, kapasidad sang critical care facilities sang lokal nga gobyerno kag ang ila sini nga economic factors. Sa ginunahan na nila Action Rex kay basi mahambal naman ang iban nga nagligad to GCQ naman tapos ginlain yun naman. Subungguro kay nanisa. Basta importante lang social distancing kay while ago do nakita ko si presidential spokesperson, hindi sa Duterte spokesperson na presidential spokesperson nga si Harry Roque nga daw okay naman may mga adjustments lang nga gamay sa iban nga mga areas lang nga ginpatigayon sa MGCQ kag modified enhanced community quarantine. Modified enhanced community quarantine, may mga adjustments lang gamay Ang importante ti tumanon lang ginila Action Rex kay ginunahan na dan sang gobyerno nga subject to change pa ni depende sa gihapon. Sa prangkang istorya ginamo ni sang gobyerno kay wala na kwarta mo ay nasang gihuon pang gobyerno. Ti kita nga tawar na kaslalay sa aton ang aton sining ekonomiya mo. Ti kun di ta maggiho sini away na. Isa ka di semana duwag semana bisan ni palagtag pa ni ang second trans nga ambal nila, why na? Kulang sa gihapon. Iti, ang diri gani gobyerno sa Pilipinas, Action Rex, na nagapanghulam na sa World Bank, para nga, ti makasustener sa tao, pero hindi gihapon kay Action Rex. Sustener ya. Kung namo ni, ang ibang nga daan, pa sa ECQ. Katulad sa Manila, tulad lang lugar pa to, Cebu. Manila, kag ang Laguna, ano to? Correct, Action Rex. Do tatlo ni ka mga areas nga amugid ang damo gid inigo sang COVID-19 Oo, di na si COVID-19 now. Wala siya ka-text sa akon. Diin sa dampi. Basisimo na ka-message da sa. Wala man sa ka-message sa akon. Kay kung may mag-message gali Action Rex, kabalo kung diin isa bosulungon gid sa kadamaan siguro. Kay ti amo na ang ginapangita na sa subo mo. Amo most number 1 wanted na siguro. Top wanted person, ang ginapangita na sa subong Action Rex sa mga tao kay hambagan isang iban nga kung makita ko rin sa tapungulon. Gani man. Tapungulon ko rin sa Abi mong pinakasubo di Action din nga sitwasyon ng mga lugar nga ginbahaan. Amo na Action Rex. Igo sang ambo blaw, ti way patakay balo sining aftermath sang ambo ni ko nanong matabo sini. Pero pagkaronan ko ng ambo mo, anong pinaka-latest nga datos sang World Health Organizations ang bugos nga kalibutan. Sa Pilipinas diri sa aton Action Rex ang COVID-19 update as of May 15 kahapon alas 4. Ang kaso sang COVID-19 diri sa Pilipinas ang naglambot na sa 12,091. Samtang ang mga naka-recover ang naglambot sa 2,460 kag 806 ang nagkalamatay sa Pilipinas na Action Rex. Pero sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 4,628,393. Mga 200 plus ang ginsaka niya. Dumudamo gid Action Rex kiti ang death toll gani. Way pa na subong no?
As of, ni siya, Action Rex, updated na siya as of May 16. May 16. Subong na nga. Ang daw sa World Health, gini. Sa World, ang sa Pilipinas, why pa yan? Why pa, karon pa, sa hapon. Tapos, ti sa 4,628,000 Action Rex, sa nagkalamatay, di rin naglambot na sa 308,645. Samtang, ang mga naka-recover, ang naglambot naman sa 1,758,039. Sa gihapon Action Rex, ang top 5 ta nagapanguna sa gihapon ng USA nga may 1.4 million kakaso sang COVID-19 kag may masobra 88,000 ang nagkalamatay. Grabe. Sa Spain nga dako kayong abanse Action Rex, dako ang gap sa number 1 nga which is USA. May 274,000 sila nga na-record nga COVID-19 cases, kag 27,000 diri ang napatay. Pero sa Russia Action Rex, nga may 262,000 cases, may ara lang iya sang 2,418 ka napatay. Dutay si Action Rex ikumparar sa Spain. Sa ang ikaapat, amo ang UK nga may 236,000, kundi 33,000 diri ang nagkalamatay, kag ang ikalima, amo ang Italy nga may 223,000 kakaso sang COVID-19, samtang 31,000 naman Action Rex ang nagkalamatay. So amo na sa gihapon ng top 5 Action Rex, wala nagaidog kay do kululbaan pagid ko mag-idog na siya kung maglain ang pwesto but silingon sa sulod sang 24 hours may damo, may gulpi nga nagsaka o kung nagdamo nga record sa isa ka lugar. Samtang Action Rex sa aton naman nga dugang pa nga balita national, samtang padayon nga napagpakig-away ang Pilipinas sa COVID-19 pandemic, may masobra man niya 140,000 ka mga residente ang gin-evacuate sa Samar matapos naglaslas ang bagyo Ambo. Kita ko to sa mga news nga website Action Eden, ang mga ginpang-evacuate blato nga mga residente nga ginigo sining Ambo ni. Correct. Daway na wala na social distancing. Amo na ang kabudlayan man Action Rex suno sa ila kay syempre pag evacuate butang sa evacuation center, limited man lang ang evacuation center, Gani. ti wala sila sang choice. Pero ang ila to nga panlaban o kung pampalubag loob na lang Action Rex naka-mask sila. Naka-face mask sila. To, wala gid face mask ang kabataan to nga sa sulod sang evacuation center to daway face mask bla. Amo nang bulubudlay pag Action Rex kay masamo ng mga vulnerable sector ara man daw may mga existing na daan nga masakit ti base nga makatuga naman sang kung kung ano naman da nga virus naman ang ma-develop. Pero anyways, ang bagyo Ambo Action Rex nga may international name nga Vongfong ang si Vongfong galin siya? Oo, si Vongfong. Kalifong. Kalifong blang, bunggo. Vongfong international name yang nagdala sa mabaskog nga ulan Action Rex kag hangin nga among rason nga madamo sang nadulaan sang balay ilabi na amang naga-istar malapit sa baybayon. Tisuro kay Governor Ben Evardoni sang Eastern Samar, 141,700 ka persona ang gindala sa mga evacuation centers apang gintinguhaan nga mapatuman sa gihapon ng social distancing bangod sa nagapadayon man nga COVID-19 pandemic. Dugang pa ni Evardoni, ginakabig nila ang bagyo bilang Yolanda Jr. kung Action Rex ang pagkabig nila. Ang lugar ni Evardoni, among gindala sa to? Province, Eastern Samar, gid Action Rex. Doon ato bilang nagligal yung padala mga video Action Rex pag igo yung pag landfall gito diri sa ato niya gatagi tiyang init kapaang dito yung gali gabi na liskan na yung gali ang mga tingala ko nag-message ang DCRH na kunya wala kami diya perti kami kainit ang picture kag dito sa iba niya gali nga lugar yan nagalaslas na kay ti ka ang pag lasang iban Action Rex although nga ti sa iban to ya may signal pero ti bugos nga Pilipinas may at least nag-ulan-ulan diri sa ato niya nagatagi yung init kung may pagrugalom sa iban nga lugar nag-ulan-ulan pero do normal lang nga pag-ulan bla. Dito ya sa Eastern Samar gid Action Rex ang natamaan gid kay ti damo-damo gito nagkalaguba pag ito Action Rex hindi lang ang mga evacuation centers kundi pati mga isolation facilities nga ginpahamtangan sang mga ila man sa mga PUM Manila kun mga probable cases ng Action Rex ang COVID-19.
Suno kay Everdoni Action Rex ang ini ko nga bagyo ang daw Yolanda Junior man nga kun madumduman ginakabing nga pinakabaskog nga bagyo nga nag-igo sa Pilipinas nga ang Yolanda toya nagresulta sang 7,000 kapatay kag 130 bilyon na pesos nga kahalitan. Ang intuga sa November 2013 to siya Action Rex pero sa report ang bagyo Ambo Action Rex naka-record man sang isa kapatay kag madamo ginadulaan. Pinaka nubo ni guro nga recorded kabay pang hindi na magdugang kay subong kapag gwa na sa actually was ginarubanta na sa nga gwa na gid sa sapar, no? Naghuyang na gid siya Action Rex kay tiyan mo na balila once na mag-igo na ma-weak na siya dayon. Pero kapila sa mag nagsaylo-saylo lugar nga naglandfall do katuha. Tigin pahayag Action Rex ni Everdoni nga wala labot sang nagakalaguba nga mga balay sa residente. Madamo man nga mga public structures kangay sa mga COVID-19 na isolation facilities kag evacuation centers ang nagkalaguba. So amo man ang isa sa problema pag sa karon Action Rex ang mga local government officials dito ngati nagpaminsar sila kung paano sustenero ng mga tao dito makakaon bangod COVID-19 may dugang pagid nga galastuhan. Ate, amo naman Action Rex ang palibugan na Manila kundi naman sila makuha sang pondo kay hindi man pwede. Personally ako ya nagapasalamat gid sang lubos kay ang Negros Occidental kag Bacolod daw napainan gid ya bala nga bisan ga binagyo na to sa piyak, bisan galinog na to, bisan ano patong nga kalamidad. Last year amo man na ang Bacolod kag Negros Occidental lubos gid kitang nagapasalamat kay do napain kita diri ya bala nga isla. Correct, Action Rex. Kita ya maigo sang anuman nga kalamidad Action den. Kag bisan may balita Action Rex no nga like diri maigo sa aton, do wala ika kadayon. Why kadayon ti kabayunta nga magsigi-sige nila. Pati na sa COVID-19 kag sa bugos ng Pilipinas Action Rex. Amo nang ginaayo tagid sa subong nga tiyempo nga dapat na magro aligmat gid kita kag lubos gid kita nga magpangamuyo, no? Ang hambal ganin sa ang iban Action Rex mayo na lang ning baha kay masag-amo pa. Ti ang COVID-19 niya hindi mo gid makita. Hindi mo makita. Amo nang hambal nila. Tubig yang makita mo may baha to dito ta sa piyak naman kay way to ya baha. Sagahong mo masaka ka lang sa atop, hindi mo malambot pero ang COVID yung skandiin lang sa palibot ara. That's why nga stay safe gyapon mga ka-action kag pangamuyo gid all the time. Mga balita kag update gikan sa News Center Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Naboso. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:44 na nga tunoras, 11:44 na. Sa mga ka-aksyon tadra nga way pagchibog na, pagpanyaga na. Kay udto na ho. Sa way payaga na, okay lang na. Importante nga amat-amat na kita subong adlaw balik sa obrata, no? Ayos, sige. Kantuan tanay nga balita sa patrol we have aksyon Alvin Graba kay hibaloon tabing palibot sang syudad sang Bacolod kon kamusta matapos ining unang adlaw sang MGCQ mga ka-aksyon. May biyahe na ang pilang mga jeep diri sa palibot sang syudad, pilang nahot lang niha. Tapos may mga tricycle kita, damo-damo tricycle, kag sikad mga ka-aksyon. Ay perti. Abi paggaganagan man to kag kung magkarga kita pasero, ro laka-laka lang Kaya importante nga sunod kita sa anuman sining kasuguan sa social distancing mga ka-aksyon. Ibaloon tabing sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod. Karon dugay-dugay parte sa mga outer border control ipatigayon tay na kag hibaloon taw ya aksyon erek magbanwa, no? Pero nahon taning balita sa patrol. Kamustahon tang sitwasyon upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, bukas ang pila ka mga baligyaan along the downtown area, Central Market, ang pila ka mga baligyaan sa kilid sang merkado kag subong man sa dalan mismo sang Bilzoriaga, may amuning isa sa mga busy roads, no? Subong tion sa diin pila ka mga kauturan naton ang nagalabay mga salakyan di pasahe, ang mga private utility vehicle and even ang mga taxi.
Pero Una maninit tabi gihapon. sa di paserong salakyan dira sa area mo, anong mga rutang nagagida? Ang ruta nga nag-agi diri Action Rex pakadto Fortune Town. Nga may jutay sa area naman sang home site. Kagang ibang diri Action Rex nagalabay sa urunan na ayon ang Doon giyasang may kita Mantilingan. ko Santa Fe, Granada. Oo, may Santa Fe Granada man Action Rex, no? So, ang dalan Ang sang tangob Vistoriaga ya, sa karon. nakita ka na Ang tangob tangob? kagina Action Rex may yara isa lang gid. Nakita Sumag. nato ng takuling gani duha. Gali. Oo, maninit. Even ang taxi Action na Rex, subong siri sa downtown na area, makita man sa sininga tinion nga ulat sa nagalibot, naga-pick up man sa mga pasahero, ari subong ho, i-try ta kung wala ni unod. Anong i-try mo? I-try ta nga parahon eh. Abi ko kung i-try mong isa da nga nagapanglakaton, hindi pag i-try na ha, kay mabudla na. Taxi ni Action na Rex, Minerva Taxi, nga makitaan man subong, galing kay Kung damo private, no? Damo private, ang majority diri nga nagapila diri sa karon Action Rex sa tubang mismo, ang mga private nga mga salakyan. Pipila ka mga salakyan di pasahi lang ang atong sininga makita. May ibang diri nga nagadala sang ila sininga e-bike nga for family use only. May ara man mga tricycle amat-amat aton palapagtan man. Ang isa ka salakyan blue ang color. Salakyan di pasahin ni Action Rex, no? Kamusta kung tabla kag ano nang biyahe gani? Anong biyahe na? Medyo layo ni Action Rex lang taon ta kag parahan ta si sir. May mga taxi naman gani galing nagalabay daw. Oo. May taxi na nga nagalabay. Takuling ang biyahe, no? Takuling ang biyahe Action Rex. Sir, nagkasubong sa Action Radio. Kaya kamusta biyahe ka subong? Okay, sigaw. Pigadong biyahe. Naman. May zero. May zero. May tagapat lang bilog. Oo, social distancing mo, ginapatuman mo, sir? Oo. At mapangkod ko, sir, sa mga pasahero mo subong, sakto may face mask. Pero, wala nakabutang, sir, sang mga partition? Social distancing, karton, plastic, barriers. Muna, butangan yun na muna. Sige, butang. Oo, way ka na. Oo, siya kabalo? Wala. Way ka kabalo. Okay, why bisang nag-remind ng mga traffic enforcers na? Pero sir, may mga nag-remind sa inyo, mga traffic enforcers? Why? Why kay amo pa lang niya akong tanaw? Amo pa lang gid subong. Pero dapat sa mga dalan nga ginagyan niya na, may nag-remind na. Pag magalit na. Salamat. Salamat. Takuling Central Market Action Rex. Ang iya sining biyahe. Way sa kublo kabalo, first trip pa lang ni. Di na sa isang pag-announce nga dapat may rubangga na, way na sa ginambalan sang iyang operator na. Gani, no? Sakto Action Rex, no? O basin siguro that time, mahamuok. Mahamuok ang katulugon. Okay. Oo. Ang nagalabay sa downtown area Action Rex, ang nagapamalaklon sa pipilas sa mga abre o bukas ng mga baligyaan along na downtown area, pero may mga kapulisan man diri Action Rex nga naga-i-check tabi kung kapatuman bala sang social distancing kay may ari diri isa ka baligyaan, isa ka shopping plaza, pero hindi naman basta-basta makasulod, pero sa ila diri may no face mask, no entry, ginakwaan sang thermal scanner amo ni Action Rex, no? Ang pila ka mga sitwasyon na diri. Si sir, kamusta social distancing nga ginapatuman sa karon, ginabantayan naman ang area? Ginapatayan ginamon sir, no, katuman man ang kadaman sir sa ginatawag nga social distancing. Gasunod man sila? Gasunod man sila? Oo, gasunod man. Si antes magsunod diri sir, sa ininga baligyaan, mapila gid sila dahil. Oo, sa tanan niya, dagko nga mga baligyaan, ginapapila ginanay, wais lang, ginapatingog sunod sa isa ka baligyaan. Sir, thank you. Actually, si Patrolman Alberio. Thank you, good sir. Diri naman Action Rex, kunti kagina na istoryahan ta sarado ang dalan sang Bonifacio. I don't know kung ano gid ang rason nga agin sarad nila ang dalan sang Bonifacio, ang rason base social distancing
o kung may taga-barangay 9 pa diri. Ang Bonifacio dang lakturan? Ang lakturan ni Action Rex. Ang sa may kwanta sang Central Market? Yes, sa may Central Market. Sirado na Sarado. sa tanan? Sarado Action Rex. Pero may mga... Ang sa Piakya, nga side? Ang piyak nga side, Abre. Abre ang piyak nga side. Bali, ginwalway lang na nila, guro? Ginbutangan lang nila sang baral. Butangan sang baral, pero may isa man diri ka na yun, ginbutang lang, makasulod lang man ang pila, o kung dali lang. Arin man si Patrolman Britannia, siyang in charge. Sir, ikaw ang sir, anong rason nga sarado diri dampi, sir, sa Bonifacio? Na patirado di subong kay para maghawan ang sulod sa Central Market. Bawal mag-parking sulod para observe na dyan po ng social distancing. Ay kung magdamo ang sakyan sulod, magdamo ang tao, huwag ginutok na. So, wala na tag-observe ng social distancing. Ang mandot. Oo, siyempre para ma-observe ang social distancing, sir. Ang mga salakyan di pasahe, as estimate mo kung kagina ka pa di, damo na Oo, nang dutay pa lang subong, sa subong natin niyon, dutay pa lang. Ang taxi wala. Dutay. Okay. Ang magluwas din ni sir, ano pagid ang ginabantayan ninyo, sir? Mando sa atong TOP sa Station 1 nang magtuksok ng facial mask, ang social distancing observed to Japan. Action na rin si Patrolman Britannia. Thank you, good sir, no? May mga buhi naman ng mga kabergs natin dire, Action Rex. Ang nabuhi dire, ang mga kabergs, ang mga callboy. Ang mga? Callboy. Barker. Callboy, mga barker na yung imo yan. Hindi yan kay callboy ka kung ano, ha? Oo. Mga barker, may mga barker pa na. Kamusta? Daw, dugay taway kita na iba. Oo, mayo man. Te, daw nagputi ka? Oo. Nagkado ako turo. Ate, subong yan, ano mahambal mo kay nakadwa ka na? Mapangita man pangangadad daw. Kaya kadali lang. Subong ginay subong ginatrata din daw. Pero at least subong niya, may ganar na. May ara naman. Pang kao na panyaga na. Ate, sakto na. Okay na. Pampabalya. Pwede na. Okay. Action Rex. Mga amigo tani nga mga callboy, no? Gapanawag pasayro, panawaga. Barker Action Rex. Kaya kung maparking ka, bantayan mo Bantayan mo ang salakyan, kung motor, butangan mo karton ng iyasin nga bangko para hindi naman masyado init, no? Amo ni ang pinaka mga sitwasyon sa mga nag-sideline. Ang mga tiyanggi da sa Pangigaro, may tiyanggi, may mga gabaligya pa na? Ginapa kita lantaw Action Rex sa mga tiyanggi o kung nagabaligya sa Pangigaro, pero so far wala pa, no? So sa karon ang kalabanan gani di Action Rex sa kilid sang Bonifacio, sarado ang ila sining nga mga baligyaan. May pipila ka mga baligyaan man along downtown na area ang sarado man. Pipilagin lamang ang abre, mga hardware, abre, ang pila ka mga RTWs nga nagabaligya Action Rex sarado. Even gani si China Mart sarado Action Rex, no? May taxi. Lantaon ta Action Rex bay kung bala may plastic. Plastic barrier. Kamusta unta bala si sa dinalan nga dampi na sa Luzuriaga? Dalan sa Luzuriaga. Okay. Oo. Kamusta unta bala ang damo taxi pala? Sir. Kamusta biyahe, sir? Away ko biyahe, sir. Away ka biyahe? Away ka nagbiyahe. Pero dala mo yung mga taxi, ha? Pero preparado ka na? Sir, gusto ko mga biyahe. Di gano'n na siya? Gaano ka lang di, sir? Asawa ko na. Tulong asawa ko na nindahan ko. Hulat mo lang si misis mo? Ang si misis mo? Si misis niya kano Action Rex, okay. Ang ginahulat niya. Basta importante nga wala pa sa kabiyahe. Importante, way nakabiyahe, Pati ready na ng taxi nga may mga kuwana? Ready naman ang imong taxi kung yung kaso mabiyahe na? Oo, mabiyahe naman. May mga kuwana, may mga kuwana bla, plastic bla? Si Migo taniya. Nga mo gani, sir? Si Derek Ford galina. Sa OTTG. Ang isa sa pinakagwapo
sang OTTG. Oh, ti Wala? kuan gid na. Oh, ti Action Rex. Action Rex. ti okay lang kay kitaon kadi gali ti mayo gid ah. Kita mo rin, may, servisan mo lang si Mrs. pa. Oo, at least ready naman na. Why naman sang problema? Ti sano gid mabiyahe na? Sa Lunes Lunes ka na lang. Oo. Ti sige kay why man ang problema ang taxi mo. Wala man yung problema ang taxi niya. Ang drive, wala man problema. Why gid problema kay home lang na iya. O ba, yung lang siya, siling niya gani. Ma-drive siya, anay sa iya original, no? Thank you. Si Eddie Recaport gani action na Rex. So ang sitwasyon diri sa nasiling na mapila anay antes ka magbakal sa sulod sa isa ka. Dali lang kay balikan ta si Action Alvin Graba sa nautod nga balita gikan sa downtown area. Sitwasyon din sang palibot sang syudad sang Bacolod kay may mga iban nga mga taxi drivers nga nagbiyahe nang iban nagpanindahan pa, no? Kag may mga dipaserong salakyan nga nagbiyahe na pero hindi tanan. Pilang nahot lang. May mga ambot kon sa mall ko nakagi si Action Alvin Graba. Action Alvin? Yes, Action Rex, nakaagi kita sa mall, no? Sa dako nga mall along sa bread ko. Bukas naman Action Rex kag pila ka mga Okay daw 11 to 7 bla nang ila scheduled mo. Oo, 11. Oo, alas 11 sining kay na. Oo. Ang antes ka magsulod, mapila ka sa gihapon kag i-maintain ang social distancing kay nakita naton kagina bisan ang mga gwardiya dito kagina ang nagabantay man may pipila ka mga taxis ang importante nga social distancing kay ang kung may balaklon ka sa sulod ato man ato gyapon di man na malagyong balaklon mo hindi ka man tumubusan gyapon yes, Action Rex, no? Hindi ka tidak maubusan kag kay balukang iban ga kuan lang isang perting pilahay ni pero ti para man na sa inyo tanan-tanan Oo. Ang pinaka-importante diri may biyahe man diri si Bunsoy. Ang Bunsoy man? Di pasahe, ang pangalan Bunsoy. Okay. Sang iyang shopping northbound, no? Sir, kumusta biyahe ita subong daw way ka pasero? Ay ko biyahe, Lunes ko. Lunes ko. Lunes pa siya. Ako nga, no? Ay ko reglar nga, ako nga yung buwan. Way ka pagka-reglar. Tinagpamakal pa ng guro. Divider niyo. Plastic barrier, Lunes pa siya Action Rex, no? Okay. Lunes pa siya mabiyahe. So at least may baluan tang ang iban na wala nagabiyahe o kung jutay lang ang biyahe kaya yung ibang Lunes pa. Damo gid mga private vehicles nga makita daras downtown gali no? Oo, kay makan man ang ano na mga tagiya na sang mga balaligyaan? Oo, tagiya guro ni Action Rex ang balaligyaan, no? Fortune Town, mas ko mangkutunta si Sir. Sir, kamusta ang biyahe? Kumusta ang biyahe ito sa Bangaga? Ayo masih pero amo na. Mayo mayara limang pasahero. Mayara ng pasahero. Araman, damo yung biyahe mo, sir. Ay, katlo pala sir ka libo to. Ay, katlo mo na ni Karibo? Oo. Kamusta ginansya? Away pa ni babalan sir, ginansya. Pinupamaho pa lang. Pamaho pa lang. Iya na jeep personal? Di mo ni personal nga jeep, sir? Hindi, arkilado na sir. Pinarkila mo? 600 din. 600? Oo, 600, boundary. Tika, kabatak man na? Kamutangan niya dito sang ano? May may plastic na? May plastic Action Rex, makita mo sa akong sining Facebook Live. Daw, mas mayo man ganin kay social distancing. At least distancing. daw ready man siya, no? Oo, at least ready man siya. Sir, ang ready naman mga pasahero mo, pila ang load hotel siya. Bali, apat-apat na sir, bali 8 sa buli, isa sa front seat, siyam lang tanan. Siyam tanan? Oo. Siyam tanan Action Rex, no? Ti ang plite? Pila plite, sir? Amo gyapon sir, way man kami nagpasaka kay way pa man kuan ng LTIP Arbing kung pilang amon plitihan. Ming kuan lang gyapon namon ang plite, kay una kay karon amo lang gyapon. Amon pag gyapon. Anong paggawalan to mo? Anong posibilidad makabata ka ni? Mas mayo na lang sir, sa way kita-kita. Gani. Mas mayo na lang na sa wala kita, no? Kung tinerkas baray, boring man. Sir, takto na sir. Pila ka kabulan ganing tinerkas baray mo? Isang tunga sir.
Pero why man kasi sir, kaya hawan naman balay. Tanan nga balay, hawan man. Sige sir. Sige, salamat sir. Action Rex, no? Amo ni ang may manggali upang butangan niya ganyan plastic. Ang bangko sa likod, bali 4 sa likod piyak so bali 8. And, may mga boundaries na, may mga plastic. Yes sir, may mga boundaries, Action Rex, no? Tigod. Amo ni ang sitwasyon diri sa downtown area tang nasading tana ang mga salakyan ang majority nga makita ni mo dalan. Ang handumanan di nagaagi ng handumanan man kay damo ga problema way gid kuno handumanan nga nagabiyahe jeep po. Ang handumanan, Action Rex, ang parking area sa handumanan dito is sa may dako nga mall, Sobos, Libertad Market. Oo. Dito dampi sa may dalan sa Lopez Haina. Sa may Cooking Building dara ang ila sining parking area sa downtown, rather sa area sang Libertad Public Market. Okay daw, ito siyang nagabiyahe sa handumanan kuno yung mga salakyan, galing kay depende man sa ila mo. Kani man. At least nagtunda na yung local IETF tang Bacolod, IETF nga pwede na. Pero social distancing sa gyapon, naka-face mask sila, pero anong tanakaroon kung wise laya magbiyahe, lang tanakaroon nga sigihon gina sila. Oo. Kaya mong nagka-concern nga taga-handumanan, blaga message diri sa aton nga handumanan daw ay gidya jeep dito, kag bisan tricycle. Kabay pa nga may biyahe man tani, no? Para sa ila. Tuod sang taga-handumanan nga bisan paano bla may salakyan. Layo-layo pa daan, Action Rex ang lugar. And at the same time, ang kunti biyahe on mo, pila pa naka-kilometro. Ang bigo taga Barangay 9, no? Arimandri. Doon sa iya? Mga barker man eh. Nagpa-parking. May ganar ka na, wala pa? Ano? May ganar na, wala pa? Wala. Pera pa man pero yung panyaga pa lang. Panyaga pa lang. Okay ka lang da. Importanteng panyapo naman. Uy, kasi tambo ka, pila ka bulan na nato. Mga sobrang sa bulan. Kaya nga yung kagalian, tambo ko. Uy, ikaw man. Sige. Ayos, sige. Ano nang bukman sa Action Rex, ha? Importante ka, lang nga. Amo na yung mga amigo sa downtown area, nga ang tawag ko ni siya Action Rex, hindi barker, kundi callboy. Kapanawag pa sa iro mo. So, amo na yung sitwasyon diri sa downtown area with Action ninyo Bugina, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba, reporting live sa patrol dira sa downtown area. Amat-amat lang hindi taman ni magulpi mo. Importante lang sige-sige lang kag nakasunod kita sa anuman sining nga patakaran, no? Importante gid sila, no? Nga kung naka face mask ang driver, ang pasahero naka face mask kag social distancing, no? Hindi maggilinuto. Bisan jutay, basta sige-sige lang. Okay? Sige. Kantuan tayo ng balita ni Action Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Unang adlaw sa pagbiyahe sa mga pasahero nga jeep sa Bacolod sa idalom sang General Community Quarantine, nagresulta sang problema ho. Anong problema dre, no? Ibaloon tanay, we have Action Artay Hupon kag 17 ka mga OFWs galing nga gin-quarantine sa Bacolod nagkapauli na sining nga aga. Yari ang kaunan sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Kalabasa, Rex ang resulta gaina sa naulang adlaw sa pagbiyahe isang mga salakyan na di pabasahe o kung mga POJ. Matapos nga bisa na matransport leaders na galibugulon na kuno na matabo kapin pagit kay di late pa yung kagabi mo ang pagpagwasang executive order. Ang problema kay number 1, ang pagpangsaway sa pilag ka mga traffic enforcer under bitaw
sa mga taxi kag sa jeep nga siling nila hindi pa pwede biyahe. Pero may sabat na garon ni pamati ko si Lieutenant Colonel Luisita Sibotse dira sa iya sining nga palayag kay ato gali ang mga nagsaway toya way marabot sa mga team leaders nila nga ato mga naka-assign mga traffic enforcer sa barangay. Way guro sila maoriento. Mas laguro maorient. Tika lalarga lang na sila iya. Di kaya siyempre may team leader nga in charge sila mo. Di dapat ang team leader nila mo nang in charge na da nga tipunon sila na sa isa ka lugar antes ipang distribuer. Kaya may bago kitang patakaran mo, hindi lang na iya basta-basta nga buhian sila, pitik sintas, hindi gali magklamo tong instruction sila. Why ka galing ka nagamaton ko instruction? Amo ito nga basi na batian man lang hindi pwede magbiyahe. Pero settle man ito gilayon nagkapagkabalo ni kuhan ni Lieutenant Colonel Luisita Sibotse. Now, dari kita sa isa pagid ka problem subong kay ang tanan nga matransport sector, ang undok actually, why may panugyan kag panawagan si Mr. Diego Maracad sa iyang mga miyembro na nagalibog pa sila mo kay may guidelines lang na nakuha yalin sa Manila kung anong himuon nila. Pero naon ko si Mr. Jesse Ortega kay sila niya kami nagakuan man ang iba namon mga miyembro nga nagapamangkot sa akon na magbiyahe. Sila niya ang advice sa Sonrex depende sa inyo kung magbiyahe kamo kay ay man talaga meeting sa local government especially gabi na pagwaang EO. Kaya naman na sa iyo nga pwede naman sila kabiyahe. Pero dapat social distance. Ano gusto nila na iya magpaglinutok sila aw? Ay, hindi man. Kundi ang ilang ginaan na punto diri. Pasaka guro sila plitihan. Why gani sila nakapasaka? Kaya why man ang LT5B nakamiting tayo subong adlaw tong schedule ti why man Marco. Base sa noon pa niya kamiting LT5B. Bayaran na kamo palayang man si LT5B Regional Director. Ano ko nung sabat? Sang transport organizations nga way ang iban kabiyahe? Ang iban balaka kay siling nila ang iban way nakatakod action rex abisan ukuan pa nila mo mga division bala sa salakyan. O tingang iban niya nakatakod yaw? Kay amo nang rason gani nga amo tanong rason sa iban way. Kay ang tagiya guro kag ang tagiya gid mismo ng responsable mo ba sinang ahoy pato iya? Paghatag instruction nga butangan division ng mga salakyan? Kaling may sabat si Councilor din man karon. Kaya ilagaling pagtakod action rex, hindi mo na madakop ang salakyan kung wala ordinansa ng pasarang Bacolod. Obrahan ginagaling kasuguan sila niya, hindi mo na yan sila niya pagkakuan ni manakop ka mo na yun. Tingala ko nga may iban kay nang nakita ko, way gidya division. Hindi sila niya, hindi ta naman dapat dakop, hindi ta naman kuhan, kaya dapat may regulation na may ordinansa kita ngayon mo. Amo na ang balikaw sila. So, initiative na lang ni isang driver nga kung may ikes dirada ka lang mapungko. Kung hindi mo na pagpungkuan ng ikes na. Roger. Amo na, ang ikes, basing iban na mapungko sa ikes pala. Bila mo na. Pero yung palayag ni Mr. Jesse Ortega, matapos kasi sila mismo ang doon nag-confuse man, kag bisan siya yung direkta, wayman direkta, nag-atag sa instruction siya mga member matapos kagabi na napagawa ang EO. Yari si Mr. Jesse Ortega. Specific guidelines sila nga ipagwaon sa Monday, no? Okay. So, di lang specific guidelines na na mabala natin kung tilagay yung perubahan nga provisional prayer. Kag anong imuhon sa mga jeepney operator, mga driver, kaya during the time na may biyahe sila sa Monday o next week. O ang problema, kaya ang IATF yung Bacolod, continue din doon mo sa araman din namin bilang katapo, nag-ambal siya nga, hindi may order na yung IATF lokal yung mabiyahe ng mga jeepney subong adlaw. Tiling ko na ano ning masabu ni kanong kumagbiyahe nga ang mga jeepney kayo pang operational ng LTO, kaya ang LTO of course, amo nang ang amsing yung LTPRD kapag implement ang ilang whatever guideline order. Tuti amo nang lingid doon yung ano pa may ang LGU ya may 88 mga guidelines na rules and regulations din sa makabiyahe gid. Tuti gapang kasala subong mga membro namon. So kay
Kaya actually, nagamalu din mo niya, yan yung lokal, sabto niya na yan, nambal ko yan nga, dipindi na na sa inyo. Kung mabiyahe ka mo kung hindi, kasi may order man ang LT Parking, hindi ka biyahe. Pero ang LGU, tadi pag sa IATF ka, nga mabiyahe ka. So, din sila nagkakuha ang LTFRB, hindi magtugot sa pagpabiyahe? Jambote, nagkuha na sa mga nila. Na ano? Para nagid nakatag, nagid lang sang executive order number 32 ni Mayor Bing, tanan kamo, dapat makabiyahin na. Dapat importante, sundon talang social distancing, dagang naka-face mask ang pasahero ta. Diba siya may nagambal mo sila, yung kailangan na itong guidelines sa LTFRB. Tiwalatan nyo das na mag-dasun tuig da, kung may guidelines ang LTFRB. Ano kayo daw sila tumanon nga insakto sa prangkang istorya da? Ang local IETF, amo ni ang gag-govern sang pamalakat, subong ko nanhon ta ini. Galing Action Rex, amo man yung isa ka punto, no? Si Sailon Douglas si Diego, kay may araw sila sa nabaton, nga guidelines sang LTFRB sa nasyonal, nga mangin part na diri sa pagbiyahe subong ang implementasyon sa modernization. Modernization naman? Ngayon, doon sila ni Diego, kaya may naprobahan na nakulo to sa nasyonal, sila nga nakuha. Ay, panaya mo paning pandemic, mga modernization pa yung ginawakal ta din, ano na yung ilayaman? Ay, takabalo, kaya mo na yung guidelines sa nabato ni Diego. Kung nakuya sa iladala, sige dalang kamo, hindi lang kamo magbiyahe da. Magbiyahe lang kami iyan. Gani. Galing ang problema sila, kaya dapat tani, kung temprano ni pagwaan iyo, nakamiting sila mo. Hindi taman niya makuha ng IETF, di taman sila mabasol, nga wala laging temprano ni, kundi ang ila, nagapakuha man sila, nagadihon, kag bisan paano, blagi na lantaw pa nila kung anong mga dos and don'ts da sa ilang iyo da. Amo gani. Kaya mo lang mga dos and don'ts nga posible na yung reason man sa transport na sektor. Ari ang palayag ni Diego Malakad. Nawagan kita bilog nga isla sa Negros kaya mo maningga katabo dito sa ibang nga probinsya nga for the meantime nga wala pa sang advice ang LTFRB regional office kag ang aton local government unit ila binagid kay Goba Lacson kay Mayor Bing i-prepare lang na ang unit hindi lang na magwa until Monday kay ang advice sa aton upod sa mga sakayan pandagat nga makuha gid special permit so kung wala ta special permit subject sa subong sa dakpanay kay ari sa buong opisina ari sa buong LTFRB gapang saway sa dagko nga mga mall ari sa Megatuslaw bangod nga way ta ka-comply sa permit nga gina-require nila kay wala pa may inspection ang aton unit so duwa naman lang kadlaw ulat-ulat na lang tanay and base may mga panawagan ng LGU na makaistorya na kita matag kita dayon announcement sa mga radio station. Amo lang so Rex ang ilang napatian may special permit. May mga drivers to sa dumanan nga daw problema sila tapos way ginatugutan nilang ibang nga drivers to magbiyahe to. Saan dumanan? Sino way nagatugot ko no? Ang mga drivers ng iba Ate way ko na yung kabalo. Way man na-mention na sa mga interview natin kayo na Kaya si Kagawad ang di pa ganiga ayo na lang to sa mga drivers nga buligan ta kag mga pasahero to nga makabiyahe. Nga na-stranded. Nga na-stranded kaya muna galing nga wala to ang handumanan sang mga salakyan kay na. Tama na galing sa Lexi may ambot ko lalo ang natabo sila kung na ang silang nilay sa undok basi kinanglanon ang special permit nga basi madakpan sila bla mula napakabalakan nila. Dakpan man? Madakpan sila? Amo gani nga basi kung nadakpon kay may guidelines rin ako na dapat ko ng mga playuan sa special permit. Di ay takabalo ko na nuning guidelines gid pero ari may pagklaro di karon ang taga LTFRB. Now sa part yan ni Councilor Dindo Ramos kay ginpakigalutan ta siya kay na dayon mo after sa itong may mga problema bala ang natabo kag tisig na patch up naman to pero sa punto Action Rex sa sining kasi ko siya ni Sir may mga permits may mga guidelines siling ating local government unit mayara na yasang poder
mao kang jurisdiction, especially sa sininga tempo nga ATF sa pag-recommend sa pagbukas sa pagbiyahe, which is amo man ang regulation sa national. Siling rin ni Ramos, silinga okay na yan, pwede na sila magkabiyahe. Ang importante subong nasundon gid ang social distancing. Amo na dayang gusto ta mabalanda nga dapat sundon gid ang social distancing kag naga-face mask gid ang pasahero nila, di kay magpinagusto lang sila da. Kag sila man yung driver. Driver pa gid. Kag dapat alcohol na kunalo mo butang da. Gani man. Te Ariol parayag ni Councilor Dindo Ramos. Wala gid order coming from the Bitaw head. Nag-istorya ako sa kay Colonel Ashibutsi kung malaman mga order na siya kay kung hindi na siyang order, ang balango siya nga hindi na siya nakasanto abi sa guidelines ng ATF, even executive order ni Mayor, no, nga allowed niya gani ang magbiyahe. Kag gisay tato naton during the meeting nga hindi kita mag-add even sa PUJs no kag sa mga public transportation considering nga limit ang ilang capacity na 50%, siguro ba si mas stranded na gani ang aton nga mga commuters kung 50% ng capacity, 50% pa mabiyahe, that is already equivalent to 1/4 na lang sa ilang capacity na biyahe nila. So amo na why add even siya Action Act allowed ang aton ng mga PUJs, ang aton ng mga tricycle, ang aton ng mga taxi to fly the city roads no sa siyudad sa Bacolod. CCQ na kita. I-confirm na sa ako ni Colonel Ashibutsi when I was able to call him earlier this morning kay gusto naman ma-comply man ang aton ng mga drivers sa layi. At the same time, protection na sila sa aton nga LGU. Dapat obligado gid sila nga magbutang sang mga barrier sa kada jeepney ni. Wala, hindi pagligayaran kita sa transition. Amo na gani nga kinahanglan tani may barrier. Pero ang requirement man lang sa ato nga mag-observe sa social distancing, no, meaning 1 seat apart kung sa kung sa bus. Kada kung PUJs dapat may distance no between the two passengers. Ano muna kung para to ensure 50%. So far amo lang na ang barrier na nang wala pa kita na ordinansa nga napasar, wala man kita layi nga dapat may barrier. Kung may barrier, hindi makabiyahe ang aton mga PUGs, no? Wala pa silang layi nga muna. So, meaning sa parayag ni Councilor Dindo Ramos, di pero bilang panawagan sa cooperation sa mga driver kag operators, mas rapid na mayara na daan sa barrier nga nag-ready na kamo para why problema no bilang bulig kooperasyon man agun malikawan ang ginakabalakan nga paglapta sa COVID-19. Ano pala ang reaksyon diri sa talatapan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board? Ari naman ang reaksyon kag panugyan ni Director Richard Osmeña. On top naman ang LGU I have no communication as of today sa LGU. Yesterday, nagstoryahan kami ni George. May meeting tanay today. Ambal ko, wala biyahe sang Roro, Subong, i-move na lang Monday para magpadala ko tao taga upod sa among taga LTFRB bala. Tapos ang problema, nag-anunsyo naman na June 1 naman ang we will have to coordinate with the LGU over phone kung ano ang pwede himuon sa mga jeepney in terms of social distancing. Gusto magbiyahe subong, pwede gi sila kabiyahe basta masunod lang sila sa guidelines. Yes. Tapos naka-coordinate din sila sa LGU. Okay? Ang LGU mo mang kabalogid ang pilagid ang ipagawa gid na jeep, pilagid pagawa na taxi ang mo ginaya. Parte sa plitian, pwede na ni ka-impose sila since nga daw kinanglanon ang provisional matrix. They will have to get the fare matrix from us. We will actually nag-issue na kami and some are getting it online. Online subong ta kung sa Bacolod, pwede ta sila magkuha sa fare matrix. Pero kung wala kasi na sa ma-display sa salakyan mo, hindi ka ginanay mag-implement. Hindi gidanay. Well, sa atong mga drivers, no, and sa Malakay. Sa ilan na portion na panugyan naman lang ni Director Osmeña sa cooperation sa public kag amuman sa mga driver. Daw wala gahil ituhog ang ilang mga statement ano ang kabudlayan nila man?
Tigay higor wise lang meeting ako. Ano man nga komunikasyon gid lang na kinanglan gid na mag inatubangay na nga pwede gid lang naka-communicate ag si Mayor Emilio Lonardia nagpadala naman isang komunikasyon sa ila guro to. Hindi si Mayor, si George Solweta. Communicate. Sino na sa iya? Executive Assistant to Mayor Okay. Dara sa siyudad sa Bacolod. Because Mayor Lonardia gid. Ang problema, siliti para sa mga driver, hindi man tanang yung driver, gid maka-get o makakuha dayon kay makaintindi mo. Ano paguro mo ng iba, nagsalasalaman Kapin pa kung pokon ka man sa pare mo driver nga mabiyahe ka kay way ka special permit kundi disgrasya. Mabal ka karon na. Ang ilay ang association, kay may association man isla? Ang association nila? Oo, dapat amuning mapalimton sa mga miyembro nila. Ate, amo malagan kay bisan yung presidente lang si Disuti kalibog pa lang sa kuan pa kay way pa sa specific mo primero nga guidelines. Ano ba nila? Black and white gusto nila? Sulatan pa sila or specific instruction lang? Meeting na mabalaan nila. Ang nila daya, pinakapuntong saka. Amo na da, saka sa pritihan. Sa saka, that is another thing. Inay saka, para na sa LTFRB na dapat kamera sila sang kuwaon to anay. Klaro naman ang hambal sang mayor nga may biyahe. Mabiyahe ka mo, pero social distancing. Pero tingang iban wala nagbiyahe. Ate, basi kung wais lang ka pa matig gabi basi iban gano'n ay nakay balong sa bagay itong interview ni Axel Alvin Grabas sa driver to ay sa kay balong ano tong kay na to daw way bla masunod ang butangan mo mga barriers mga silupin daw or plastic ang plungkuan na wala bla. Ang bottom line sinitanan communication tani na sa LGU man sa LTFRB kag sa transport leaders na may arasan na istoryan para maplan sa initanan. Ipabati ko lang karon ng tingog sa chairman na balaan among in charge sa mga OFW sa Bacolod. Sining Action Rex 17 tanan. May kagay mayaring klarohon pag ito, enforcer sa traffic. Tao guro ni Mr. ni Colonel Loisito Asibutse. Galing kaya muning problema kay natos may Burgos Lacson kay siling ni Chucky Horilia. Siling niya, sir, ang mag-asawa, sir, hindi gyapon makaangkas sa motor, sa single nga motor, nag-ask ko gina sa enforcer sa traffic. Siling nila mangayo kunoan na isang certification sa barangay nga mag-asawa. At isa lagi na iya, kaya gusto mo pamatiyan ang hambal ni Colonel Asibutse, kaya pamangkot ko na siya. Okay, katamos ang nagkuandi parte sa angkas ang motor, ano ko nung hambal ni Colonel Asibutse? Pagklaro, yung masil tamogin agad ang advisory sa angkasanay sa motor, Action GM, si Colonel Asibutse, aray siya dali lang nga kay gina-check tanay. Enforcer galing sa barangay, hindi na kasama sa orientation, amo na sila ang gapanita subong. Pero ginano ko na tawag, ginklaro ko, na walang pipigilan subong ng mga transport, lahat makaagi na, makabiyahe na subong. Kagina to aga, kagina to mga bandang alas 8, alas 9, pero subong way na. May order na ako na lahat ng jeep makabiyahe na subong. 50% lang ang pasahero, hindi pwede ang ang 100%. Te ano to kuno nga balya sa ang kasanay ni nga mag-asawa sa motor? Dali lang kay ari di sa isaguli ka. Ikuan na lang itirahan na lang ano kuno nga bal ni Chief Inspector ani Colonel Asibutse? Hindi pwede. Ang kasanay bisan mag-asawa pa. Hindi pwede? Hindi. Gali. Kag ina siya hindi na pagpasuktan ni Action Rex. Bisan mag-asawa pa kamo yan, hindi pwede gid kay si tao nila. Sadyang sitwasyon kay kagabi sa statement ni Mayor, pwede man? Basta importante may pinaka-valid nga reason sini. Kag sa statement sang ni Congreg, ang pinaka-valid nga reason? Kaya lang, balgi na ganin ni Lieutenant Colonel. Ano nga way manis lang magilituhog niya man? Kaya lang, balgi na ni Lieutenant Colonel ni Ariel Pico. Ang ila-consider lang sa kuan bala, sa nga basihan during emergency na Action Rex, nga pwede mo magamit nga rason. Di sila ni pangsita man ang pulis mo, tibot ang balon, ang ilang patiyon,
nga hindi gid pwede magangkasanay unless nga ang reason mo emergency. Amo na ya. Anong ambal ni Vice K now? Ang pulis sa pulis sila ginatugyan. Tiyang pulis, why man kay balo kung anong imuon nila. Dapat sa ATF ni mahalin ang instruction hindi kay sa pulis. Ang IATF, amo to ganit general ang ambal nila kung lang, case-to-case basis. Ang case-to-case basis, ambal sa pulis, na emergency lang ang pwede. Pero kung mag-angkas lang mo yan, wala man emergency, bisan mag-asawa pa mo, hindi pwede. Sige, dapat klaruhon gid sa mga public officials nang ini nga bagay kay importante mo kadamo sang nagamotor nga daan di nga nagaangkas ang asawa. Amo to galing panawagan ni Vice Kina nga tani mapadala na ng kuanla do petition ang mga motorcycle club. Kung basihan tang iyasang national IATF anong sa motor niya? Hindi kita pwede kung sundon ng national na regulation, hindi kita pwede kay because of the social distancing action rights. Yun ang mga lugar sa iba niya na nag-consider kung niya amot kung lalo ng mga regulasyon ginumo nila. Pero kaya ang ginabasihan sa Bacolod, yung IATF regulation na kinanglan may social distancing. Sige, at least kung anong maabdan sini ba kabudlay man nga sitwasyon kadamo sang nagapamangkot diriyo kagabaha ang mga reklamo parte sa motor ni. Dapat sulat na gamuto sa kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Kaya mo ng basis nila ngay forward nito sa IATF sa national. Para nga matagan rin sa Bacolod solusyon nila mga concern action rights. Sige. Ang parte sa sa mga OFW, 17 year ka pauli kayo na, nag-graduate na sila sa quarantine o mandatory quarantine, naging papanahog sa ila, pero may mga nabilin pa to, nga ara karong ginakater sa mga tourist in kag hotel, bagod nga tini sila ang kinanglan pa na magsunod sa regulasyon na dapat antes tapos manila mga quarantine period may aragid sa resort ikan sa laboratory dito sa Region 6 parte sa ilang RT-PCR test. Pero ang nagpauli ka nag-graduate action rights, may 7 days gihapon na sila requirement ka magtinar sa balay nila. Kag 7 days man, hindi sila pwede kakuha. Bali 14 days gihapon. Sunod na rin kay Councilor Israel Saranga. Pamatay ko na karoon para sa aton na mga ka-action. Balitag ikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niya. Action na tayo. Hupon una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action no Radio, Philippine Standard Time, las 12:28 ng aton oras. Hulat-hulaton pa naton ang sulat gikan sa grupo sa mga tricycles, mga motorsiklo diri sa syudad sa Bacolod kay forward pa sa ETF. Sa mga nagapamangkot kagabi gin-interview diri si Mayor kagang siling nga kung may importante kag valid ang rason nga ginangkas mo ang imo asawa sa motorsiklo i-grant ina sang pulis. Pero ang hambal naman sang task force hindi pwede, no? Hindi pwede hanggang kasanay. Ano nga sitwasyon ni man? Abi klaruhan nyo mayo ng inyo nga mga tinagana kay kabudlay nga daan kadamo sang sus Marione sigarapon. Kung wala nga galang-alang pa kita. Nga hindi kita kapagwas ang statement, hindi ka mo pwede kang